Mga kapuso, 13 oras nga power interruption ma-experiensyan sa madamo nga konsumidor sang Ileco 1 sa Sabado. Samtang pila ka minutos nga power interruption na experiensyan sa Mandurriao kag Haro bangod sa aksidente nga nagluntas sa Haro. Si John Sala nakatutok live sa Banwa sang Uton sa Iloilo. John? Jerd, importante ang kuryente sa aton pang-adlaw-adlaw ilabi na sa mga negosyante. Gani madamo ang naalarma sa ginapaabot nga 13 oras nga brownout sa Sabado. Nagadepende sa kuryente ang negosyo na Dayfred, ang ila barbershop at cafe sa Banwa sang Uton ang nagbukas ang damlaglang. Gani importante nga tayuyon ang negosyo. Apang sa Sabado lakip ang Banwa sang Uton sa maka-experience sang 13 ka oras nga power interruption. Wala kami sang generator pa. So kung mag-brown out, maapektuhan kita nga mga operation kay wala kami sa power supply. Magluwas sa Banwa sang Uton, madulaan man sa kuryente halin alas 5 sa aga tubtob alas 6 sa gabi ang madamo pagid nga makabaduhanan sa 1st kag 2nd district sa Idalom sang Ileco 1. For the 13 hours na power interruption on Saturday, September 14, is ang aton nga continuation sang wood pole replacement, no? Along sa aton nga 69 kV na Santa Barbara to Miagaw Hamtik nga line. Samtang na inapektado naman sang 8 ka oras nga brownout sumugod alas 6 kay na sang aga tubtob alas 2 subong hapon ang mga porsyon sang Balabago, Quintin Salas kag MV Hetsanova sa Haro, Iloilo City. Suno sa more power, rason sini ang pagkayo sang nagalaylay nga mga kable sang kuryente. Ang power interruption ang orihinal nga schedule sang Setyembre 1. Patag sang more power, may ginpagwa sila nga advisory antes sini. Samtang naka-experience man sang pila ka minutos nga power interruption ng mga area sa Idalom sang Mandurriao kag Haro substation sang more power kay na sang aga. Suno sa more power, aksidente nga natandog sang frame nga ginapasaka sang isa ka trabahador sang isa ka establishmento ang ilang main line. Natandog niya ang 69 kV lines naton samtang ga-install sang window frames, no, sa isa ka building dira sa may Commission Civil. Padayon pa ang ginabulong ang biktima sa ospital. Jerd, suno sa NGCP, pagabayluhan ang mga kubaon kag dinumaan na nga mga wooden posts ang steel posts. Kag igahalin man ang mga linya sang kuryente. Gani kinahanglan nga may ara gid sang power interruption na good safe ang mga personnel sang NGCP. Jerd. Maraming nga salamat sa update, Kapuso John Sala.